Samtang aton ginapakig-away ang aton mga kasumpong sa sining kalibutan. Hindi man malikawan nga ang aton kaugalingon may ara man nga mga kasuwayon. Kagini hindi ginaton malikawan. Apang mga utod ang solusyon o kunang pagsulbar sini ara lang man sa aton mga kamot. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-review o kon pagtuon, pagbusisi o kon pagtalakay sa ngaton leksyon sa eskwela sabatika kaginig nadala sa inyo sang Media Ministry Department sa ngaton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masonson nga host. Kag sa siningation mga kauturan, nagakasubo ako kay ang natalana ang designated nga akon mangin partner subong hindi siya makakari tungod sa kakulian sa mayong panglawas. Apang ini nga pag-review naton, hindi naton mapaiway tungod sang kapigado sang panahon. Gani aton padayonon ang aton pagtuon kag ako nagapangabay. Ngayon nyo ako buligan mga utod sa pagpangamuyo agod nga ang mga insights kag mga leksyon nga aton matunan akon madala sa siningation. Mga utod sa hindi pa naton pagbasahon ang aton sadsaran nga teksto. Ako na anay ginatamyaw ang aton mga administrators diri sa Central Philippine Adventist College nga ginapamunuan ni Dr. Julie Miriam Rizardo, si Dr. Steven Dilarama, si Mrs. Marjorie Gabat, si Pastor Elden Toledo. Kagangaton man mga alumni diri sa sulod sa Pilipinas kag si bisan sagwa sa Pilipinas. Kag sa pinasahi akon man ginatamyaw ang aton Hope Channel South Philippines nga ginadumalahan ang lesson review ni Pastor Hisbon Boscato. Kag ang aton Hope Channel Bacolod nga ang review sang lesson ginadumalahan ni Pastor Jofon Galanza. Akon man ginatamyaw ang aton mga kauturan hindi lamang diri sa Negros Occidental bisan dira sa Negros Oriental. Aton mga kauturan sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, kag sa Romblon, sa Palawan, sa Mindoro, sa Maymasbati, sa Leyte, sa Samar, aton man mga kauturan sa Biliran, kag aton mga Ilonggo speaking sa Southern Mindanao, sa may South Cotabato, sa North Cotabato, sa Sarangani Province, sa Sultan Kudarat, bisan sa North Cotabato, kag aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Mga utod, ang aton sadsaran nga teksto aton makita sa Nehemias 5 versikulo 11. Nagasiling diri sa Inilonggo, iuli sa ila sa sinigid nga adlaw ang ila mga uma, ang ila mga ulubasan, ang ila mga kaulibahan, kag ang ila mga balay, kag ang isa kagatos nga bahin sang kwarta, sang uyas, sang bag-o nga alak, kag sang lana nga ginasukot ninyo sa ila. Kabay pa ang mga kauturan ng Diyos magapakamayo sang aton nga leksyon. Mga utod, ang aton leksyon, ari na kita sa leksyon 5. Sa English, ginatawag siya violating the spirit of the law. Ang pagsupak sang espiritu sang kasuguan. Mga utod, sang nagligan nga simana, upod nakon si Dr. Montaño, aton gintunan ang mga oposisyon, ang pag-atubang ni Nehemia upod sa mga Israelinhon nga nagpauli halin sa Persia.
kag sila nagsugod na sa obra kag pagpatindog liwat sang pader, the wall of Jerusalem and the city itself, Jerusalem. Ila ginatubang ang mga opposition. Kagato natunan sa ligan nga simana nga ila ginorganize upod ni Nehemiah ang mga pamilya nga may mga shifting sila gabantay dito sa gate, may nagaobra nga mga pamilya, mga lalaki, kag bisan pa ang mga babae nga nagasuporta sa ila. Kag samtang sila gatrabaho sa piyak nga sa tuo nga kamot martilyo o kon lagari, sa piyak sa wala nga kamot ang bangkaw o kon ang espada o kon ang pana nga ilang ginakaptan. And they were able to make it through. Kag ila na himo ini, kag nangin madinalag-on sila. And then ato natunan nga within 52 days, 50 días, 52 días, na human nila ni Nehemias ang pagpatindog liwat sang pader sang Jerusalem. Apang mga kauturan sa sini nga simana ang atuntunan nga nagmadinalag-on sila sa ilang pag-atubang sa ilang mga kasumpong nga ara sa gwa. Karon nga simana hindi malikawan nga may mga kasumpong within themselves nga ara sa sulod nila. Gani mga kauturan, ang aton subong atunan kung paano ini na solbar kag paano ini tagaan solusyon ni Nehemiah nga in this time siya na amo ang gindesignate nga governor sang Judea kag siya ang gintagaan sang otoridad ni Artaxerxes nga emperador sang Medo kag Persia sa pagdumala sa mga katawhan didto sa Huda kag sa Jerusalem. Mga utod, ang aton nga leksyon sa Lunes nagasiling people's grievance. Ang mga panumbiton kag ang mga problema nga ginatubang sa mga katawhan nga ara dira upod ni Nehemiah, in which nagapadayon sila sa ilang mga finishing touches sa pagpatukod nila liwat sang Jerusalem kag sang mga walls o kon mga pader sini. Mga utod, ang isa lang, and this is the reality of life, nga kung kaisa may mga manggaranon, kung kaisa may mga imol. Kag ini mga utod, hindi lang sa aton subong nga kapanahunan. Bisan pa sa kapanahunan ni Nehemiah sa daan nga testamento, even during the time of Christ. Gani si Kristo nagsiling nga ang mga pobre, ang mga imol, ara upod ninyo permi. In other words, ara ang presensya sa mga pobre kag mga pigado. And during the time of Nehemiah, the same thing. Nga bisan nagpalauli na sila halin sa Jerusalem, nagakatabo gyapon nga may ara nga mga na buhinan ang ilang mga kinahanglanon, may ara man nga nadugangan ang ilang mga pagkabutang. So in other words, there is the presence of the rich and the poor. Gani mga kauturan, kag naitabo man ini nga dito sa panahon nila samtang sila nagkakatabo. Mga utod, ang ini nga sitwasyon, ang naitabo tungod sa ilang kapobrihon, ilang ginpambrinda ang ilang mga duta. Tungod sa kapobrihon, napersa sila sa paghatag sang ilang mga anak nga babae kag mga lalaki to slavery, sa pagsulugoon. Kag kabalo kita mga kauturan, nga kung ang isa ka tao slave siya, he will be slave the rest of his life. So, amo ni mga kauturan, kag gaprinda sila, kag nagabayad gyapon sila, kay ti under sila sa Medo kag Persia, and the Persians are extracting heavy taxes sa ila. Ang mga buhis nga ginahatag mga kauturan, grabe.
kag kun aton gani basahon nga kung hindi sila kabayad ginasukot gihapon sa ila, kag kung hindi pa gid sila kabayad after a year, dubli na o kung dako na nga mga interest ang ilang pagabayaran, and everybody has to pay taxes sa emperador. Apang mga kauturan, ang punto diri nga aton matun-an nga sa panahon nga may gutom, because there was a certain time during their time, kay you see mga kauturan, sa ilang pagbalik halin sa Jerusalem, alin sa may Medo-Persia, most likely wala pa gid sila nakapananom sing manami nga mga, wala pa nila ma-cultivate siguro ang ilang mga duta, ang ilang mga uma, ang ilang mga ulubasan. So gakinanglan sila sa mga capital, and this is the time nga ang mga kapitalista ato ang mga mangranon nga may mga kwarta, most likely sa ilang pagpuli halin sa Medo-Persia, nami ang ila pangabuhi dito sa Medo-Persia, pag-abot nila dala ilang mga balon, dala ilang mga kwarta, and they took advantage kay may mga imol kag mga pigado man nga nagguluwa halin sa Medo-Persia kag nag-abot sa Jerusalem. So in this case, ang mga may mga kwarta, nahimo sila nga mga kapitalista, kag dira nagahulam sa ila ang mga pigado nga ilang ibakal abuno, ibakal nila binhi, i-cultivate nila sang ila mga talamnan. Kag mga utod, ang aton leksyon naghambal nga there was a time nga may famine, kag amo gini ang very challenging nga panahon. Kag mga utod, ang punto diri nga nagreklamo sila sa kay Nehemiah. Nehemiah, ikaw ang amon governor, ikaw ang amon leader, and this is the situation. Kag mga kauturan, si Nehemiah nagduko sang mga isang iyang ulo. And several days, iya ini nga panghuna-huna. He contemplated on this situation, mga utod. Kagani, sa itong panahon, after several days, si Nehemiah nagwa halin sa iyang pagpangamuyo, halin sa iyang pag-contemplate, halin sa iyang kuweba, nga siguro dito siya nagunaw na kung ano ang iyang dapat buhaton, sining mga grievances o kon mga sa Cebuano pa mulo, mga reklamo sang mga katawhan. And then, mga utod, ang naitabo nga Nehemiah, nagsiling siya. Mga utod, nakon nga mga Israelinon, nakasala kita. We have brought back, nag-aton gindala, ining aton mga utod halin sa kaulipnan. Karon, ari na kita diri sa land of freedom. Ilang huna-huna mga kauturan nga pagbalik nila sa Jerusalem, they will be free already. Kag siling Nehemiah, tanawa, amo mangyapon ang natabo. Maaton sila ginpagwa halin sa may Persia nga being slaves dito sila. Karon diri pagbalik, instead nga mahimong freedom, nga free ang mga tao, karon ari naman ila naman ginpamaligya ang ilang mga kabataan to slavery, nagpangutang naman sila, naghatag naman sila sang mga interest. Gani, ano bala ini? Iyagin pamangkot ang mga leaders, iyagin pamangkot ang mga katawan, because sini nga panahon mga kauturan, gin-gather ni Nehemiah sa bilog nga sa Jerusalem ang mga pangulo kag mga katawan to ask them what will be the right thing for them to do. Mga utod, ang nahitabo amoy ni nga ang mga may kwarta nagahatag kapital. Though ang interest, kung aton basahon ang Nehemiah 5 versikulo 8 padayon gadto sa 12 and on sini nga teksto, aton makita diri nga ang mga Hudiyo nga may mga kwarta, nagkuha sila interest 1% per month. Ikumpara nimo sa mga kaiping nilang mga nasyon
nga nagakuha ang Mesopotamia, for example, nagakuha sang interest sa mga alili, sa mga hulam, nagapasaka sang kwarta, nagapakuha sila 50% interest sa mga pilak sa kwarta o kung sa mga bulawan nga ginahulam mga kauturan sa mga katawhan. And then, 100% gani iya sa mga humay o kung sa mga trigo nga ginaalili sa mga katawan. So kung imo ikumparar ang ginkuha nga mga interes sa mga Mesopotamians, ikumparar nimo sa mga interes nga ginkuha nga ginademanda sa mga Hudiyo sa ila philo-Jew, sa ila masig ka Hudiyo. Manubo, mga kauturan, just imagine 1% per month. So in other words, 12% per annum sa isa katuig 12%. Apang mga kauturan siling ni Hinimaya, even though nubo ang aton, yet this is not the right thing to do for us. We are still selling our fellow Jews to slavery. Aton gyapon ginapaimol, ginapapobre gyapon naton ang mga aton mga kauturan, whereas ang mga dalagko ang mga tao are enriching themselves. Gani siling ni Hinimaya, ako nagapahulaman pero wala ko nagakuha sang interest. Siling ni Hinimaya, we are doing something against the law. Amo ni ang atong leksyon sa sininga semana. Ano ini mga kauturan ang sin against the law? O kon ang sala, o kon ang pagsupak sa espiritu sang kasuguan. Mga utod, siling ni Hinimaya, kamu bala kita. We had been slave also. Kamu nga mga manggaranon, nakaagi kamo ulipon. Kita tanan had been slave. Ang aton mga ginikanan, slave sa lin sa Ehipto. Kita nangin slaves sang Babylonians. And then now kita slaves sang mga Babylonian. And good, Artaxerxes has given us freedom and has given us the chance to come back here in Jerusalem for us to have freedom. And now, kita ato naman ginahimo inanay amat-amat nga mangin ulipon ang aton isig kapariyo nga mga Hudiyo. Amo na ang mensahe ni Jeremias, ni Nehemiah, mga kauturan. So, ginhambal ni Jeremias, we are violating the spirit of the law. Aton ginasupak, ginasumpong ang espiritu sang kasuguan. Ano ini mga kauturan ang espiritu sang kasuguan? Sang nagligad nga quarter, nga trimestre, aton gintunan mga kauturan ang leksyon, the least of this. Ang pinakanubo siling ni Kristo, kung nahimo ninyo ini sa pinakanubo ninyo nga mga utod, you have done this to me. Ang espiritu gali mga kauturan sang kasuguan, amo ang pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kag sang ligad nga quarter aton gintunan labi na ang Micah 6 verse 8 nga nagasiling mga kauturan nga aton buluhaton, aton obligasyon ang pagbulig sa mga kabos, sa mga imol kag sang mga pobre. Apang ang nagkikitabo mga kauturan, hindi lamang sa panahon ni Nehemias, bisan pa sa aton subong kapanahunan, nga we are extracting, we are taking advantage of those who are less fortunate. Wala kita gasweldo, sang maayo nga sweldo sa mga pigado. Wala hatag kita sang dako nga mga interest sa ilang mga paghulam, 5 por 6. Alili mga kauturan nga kung aton itunan, wala na gani sang mabilin sa tapos ani tungod kay ginalili, wala na sang nabilin. And that's the spirit of the law. Nga hindi kita, wala kita gabulig sang aton mga isig kapariyo, labi na sa mga pigado.
Kadto kita mga kauturan sa Tuesday and Wednesday naton. So, ang ginhimo mga kauturan amoy ni siling ni Nehemiah, I am against usury. Ano ang usury mga kauturan? Ang pagpasaka sang kwarta. Nga, sobra-sobra mga kauturan. Daw masiling kita nga ang bangko may mga interest sa atong ginaloan, sa atong ginahulam. Ini ang ato niya, 5 size, mas dako-dako gamay sa bangko. But nevertheless, mga kauturan, hindi gyapon maayo sa atubangan sang Ginoo. Gani siling Nehemiah upon careful prayer. Nangamuyo si Nehemiah. And then, ang kanami, mga kauturan, sa tapos ni Nehemiah pangamuyo, perhaps ako nagapati nga God directed them. Mga kauturan, Nehemiah used his power. Being the governor assigned right now in that province of Judea under the Persian Empire. He used his power and authority. Amo man na mga kauturan, nga kung tagaan kita gani sang katungod nga mangintigulang sa iglesia, mangin amay sa pamilya. There are times in which we have to use our power in our authority. Mga kauturan, Nehemiah used his power at this time. Kag iya nga ginhambalan, you stop it. Inyo untaton ina nga paghimo sa pagpasaka sang inyo mga kwarta, but rather help those who are in need. Kag iya sa akong ginhambal kay na iya nga tagaan sang panghuna-huna kagin pakaber konsensya ni Nehemiah ang mga katawhan nga kita nangin ulipon. Mabatyagan nyo kung ano ang mangin ulipon. And now we are making our fellow Jews slaves as well. Kabay pa nga inyo ini matalupangdan kag inyo ini mahangpan. Mga utod ang kanami kay nakabatyag ang mga katawan. In chorus, mga utod, naghambal sila, yes, we will stop it. Aton ini pagauntaton. And everybody agreed nga they will stop sa pagpasaka. Magbulig sila, but wala interest, mga utod. Kag ila ina nga saad sa kay Nehemiah kag sa mga katawhan. Gani mga kauturan, nag-take out sila, kag nagsumpa sila sa tubangan ni Nehemiah. Mga utod, siling ni Nehemiah, okay, kanami na nga magasumpa kamo karon sa akon, nga hindi na kamo magpanguwa sang interest, kag hindi na kamo magpanglupig, kag hindi na kamo magbaton sini mga kabataan nga mahimo, nga mga slaves, mga ulipon dira sa inyo. Ang ginhimo ni Nehemiah mga kauturan, ginpatawagya ang mga saserdote. Ginpatawagya ang mga pari nga magasaksi sa saad sang mga katawhan. You see, mga kauturan, ang punto diri nga kung kaisa nami man gid nga may verbal agreement kita. Pero subong nga panahon, kinahanglan gid naton nga aside from ator verbal agreement, kinahanglan nga aton pirmahan. And as much as possible, we will have witnesses, pareho sang notary public, so forth and on, to legalize sang aton nga contract, mga kauturan. So there was an agreement between Nehemiah and the people nga hindi na sila magpasaka, they will stop usury, mga kauturan. Agud to nga hindi matamaan ang mga pobre kag mga imol. Kag ang punto, isa pa di ka punto, mga kauturan, nga si Nehemiah nag-swear kag nagsiling siya ang mga katawan nag-swear, nag-saad apang, mga kauturan, siling Nehemiah, ako bilang inyo nga leader, magpakamalaot
sa mga katawhan nga hindi magsunod sang inyo nga ginsaad sa Ginoo. Ang word nga cursed, mga kauturan sa English, sa Inilonggo, pagpakamalaot, mga utod, ang pagpakamalaot, mahambal ina sa mga tao nga may mga otoridad. Mga tao nga may responsibilidad, labi na sa mga tigulang, mga kauturan. Kung kaisa bala naghambal kita, baho, ginpakamalaot ako sang akon ginikanan. And that's correct, mga kauturan. Ang napulo ka sugo, ang ikalima nga sugo, nagasiling tahura, ang imo amay, kag imo nga iloy, imong ginikanan. Yes. Sa panahon nga hindi kita magpati kag magsunod kag magrespeto sa atong ginikanan, there is the point nga pakamalauton kita sang aton ginikanan. They will pronounce cursed upon us. Kag may tabo, mga kauturan, and most likely we will be able to have it. Mangin pakamalaot. Hindi manami ang aton nga pangabuhi kag manubo ang aton nga edad kay siling sang ikalima nga sugo, so that respect your parents, honor your parents, so that your days upon the land will be long. Mangin malawig pa. Apang kung magsupa kita, that's it. The curse will come to us. And most likely, manubo ang aton mga edad. Amo man ni mga kauturan, ang ginhambal ni Hinimaya. A curse will come to you. Ang pagpakamalaot mag-aabot sa inyo if in case hindi nyo ni tumanon ang inyo nga ginsaad dira sa Ginoo. Ano ang ginsaad nila, mga kauturan? Ang hindi na magpasaka, kag maglupig, kag mag-take advantage sa mga less privileged, mga pobre, kag mga imol. So, amo na, mga kauturan, siling ni Hinimaya, ako nagapahulaman, but I never take or talk advantage. Wala ko gapasaka. Ang isa pagid ka punto, mga kauturan, and perhaps this is the last, ari sa atong Thursday ng election, ni Himaya's example. Mga kauturan, si Himaya gintagaan gintagaan sang otoridad ni King Artaxerxes to become the leader or the governor of the province of Judea, kag sa syudad sa Jerusalem. Mga utod, there is the point nga once you are the governor, you have the privilege to extract taxes. Nga magkuha ikaw sa mga buwis, kag ina mangin imo. Being the governor, that's your privilege. Kag siling ni Hinimaya, yes, ako subong wala ko sini nagakuha sini nga pribilehyo. Wala ko ni ginkuhaan kamo. Unlike sang nagliligad nga mga governor, sang inyo nagligad nga mga pangulo, they were enjoying the privilege given by the king to extract taxes. Amuna, mga utod, siling ni Himaya, I will not do it by my time right now. So matuod na, mga kauturan, wala na siya ginkuha. Oo. Karon ang atong mga issue sa Pilipinas is about ninja cops. Okay. Ang mga pag-recycle sa mga drugs nga ila nakuha, nga ila na-confiscate, ilang gin-report amo ni kadako, pero dako gali kay ila gintago, and then secretly ila liwat ginabaligya. Ni Himaya never did do it. Wala ni nahimo ni Hinimaya. He was really honest. Even though he was given the privilege, pribiliyo na ni Hinimaya ang pagpanguha, pangayo sa mga buhis, halin sa mga katawan, but ni Hinimaya did not do it. Gani, mga kauturan, kanami sang ihemplo ni Hinimaya. Last week, ni Hinimaya was a good leader. This week, mga kauturan, ni Hinimaya was a good example. Nga wala siya nag-take advantage, even though, mga utod, nga may ara siya pribileo sa pagkuha sini nga mga taxes. He did not
enrich himself. He did not use the privilege. He did not use his power and authority and influence to enrich himself. But yet, ang aton leksyon, kaya Biblia mga kauturan, nagahambal nga hinihimaya had a lot, had enough. Gani, mga kauturan, si Hinimaya, kada adlaw nagapaihaw sa dako nga baka. Kag iya ginapakaon sa mga katawhan nga mga pigado. Kada adlaw luwas ang baka nga turo nga ginaihaw mga kauturan. May ara pa siya anom ka mga karnero nga dalagko nga karnero ang ginaihaw. And that is every day. Kag iya lang na ginapakaon. Kag may mga poultry products pa, mga manok, mga pato, mga gansa nga ginaihaw mga kauturan para lang mapakaon. And that was what Nehemiah was doing during his time. Gani mga kauturan, yet Nehemiah had plenty to spare. You see, wala siya kakuha tax. Wala siya even though he was authorized, even though he has that privilege and that is within the law. Kag gintagaan siya autoridad sang Persia mga kauturan, but yet he did not extract these things. Kay naluoy siya. Kay sa akong ginambal kay na nga sa panahon, ang iban mga kauturan, taxes are being demanded. Kag imo gini siya bayaran, kagadako sa mga tax. Kag kung hindi mo ni babayaran sini nga tuig sa sini nga bulan, magapatong-patong ina sa sunod nga bulan, sa sunod nga mga tinuig, until hindi ka nakabayad tax. Hindi ka nakabayad buhis, mga kauturan sa hari. And the tendency, you will become slaves. And the tendency, you will sell your children to slavery just to pay the taxes. Kag wala pagid gani pagkaon dugang pa. So amo na ang may tabo mga kauturan. And then ari si Nehemiah a good example. Mga utod, hindi naton pag-abusuan ang gahom nga ginahatag sa aton. Mga utod, hindi naton pagkwaon gid ang tanan nga mga pribiliyo nga ara sa aton. To the extent nga mag-greedy kita, nga mangindalo kita, mga utod ang kwarta nagahatag kadalok sa tao. Kay imo lang balaw naon, bisan ano kadalok, bisan ano kamanggaranon sa tao, kung imo tagaan, batunon niya na. Manggaranon na. Pero kung tagaan mo gift, inyo lang bala timan inyo bala panilagi. Nga bisan ano kamanggaranon sang tao, kung tagaan sila sang gift, ilagyapon batunon. Bisan ano nga simple nga gift ka, simple nga gift, they will still receive it. And that's human tendency. Kita ara ako, may ara man sina. Apang makotonan, ang pinakamalain, kay kung kaisa gapang laksam pa kita. And that's what Nehemiah is trying to emphasize. Mga utod, kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. To recap our lesson for this week, mga kauturan, ang pagsupak naton sa kasuguan sang Espiritu. Ano ang kasuguan sang Espiritu, mga kauturan? Ang kasuguan sang Espiritu, amo ang pagbulig naton sa mga pigado. Ang aton nga pagbatyag sang ila balatyagon. Ang aton nga paghikap sang ila mga wala unod nga mga tiyan. And that's what Nehemiah is trying to emphasize. You have violated the spirit of the law. And then, mga kauturan, isa pa nga leksyon nga aton makuha, the example of Nehemiah. Nehemiah never make use of his power and authority, though he was given that kind of privilege, but yet he did not do it for the sake of the people nga iya mabuligan. Nga instead nga ibayad sa mga katawhan as required by the law, ang ilang mga buhis, ila na lang isuporta sa ilang familia. Kabay pa ang Diyos magapakamayo. Kabay pa nga ang Diyos magaupod sa aton. Nga ini nga espiritu mangin aton mga kauturan, ang espiritu ni Nehemiah. Wala gid guro nakon mga utod, masaysay ang tanan. But ako nagapati
Nga ang mga major nga mga punto nga mga insights nga leksyon nga aton matun-an karon ako na saysay sa inyo. Kabay pa ini magahatag sa aton sing dugang nga kaligon kag magapuyo kita nga bilang mga katawhan sang Ginoo, maminatud-on nga katawhan kag pinagi sa aton ang Dios magapakamayo. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Kami, Ginoo, nagapasalamat sa sinigin nga tiyon. Salamat sa ehemplo ni Hinimaya. Salamat sa iyang kaiso, Ginoo, sa paghambal sang matuod kag paghambal sang mga butang nga dapat ihambal. Kag salamat, Ginoo, pinagi sa balaan nga Espiritu ang mga katawhan sa iyang kapanahunan natandog ang ilang mga tagipusoon kag ilang mga panahuna. Kag nagsaad sila nga ilan na tumanon kag hindi na sila magpanglupig pa sa mga kabus kag sa mga pobre. Salamat nga ini nga Espiritu manginamon man sa siningation sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen.